Nagapangitakas ang kaladtuan sining holiday season. Yari pila sa mga lugar nga pwede bisitahon diri sa Negros. Kung trip nyo maghulom-hulom sa Suba, mayara kita sang Suba nga pwede makatuan in 45 minutes to 1 hour nga drive halin sa Bacolod City. Ang tubig halin sa kalasangan sa Northern Negros Natural Park gani matugnaw kag matinaw. Yari lang ini sa barangay Gimbalaon sa Silay City. Ang Gimbalaon, ang barangay antes ang patag sa Silay. Sa higad lang sa highway, may aras ang signage nga payag-payag sa kilid sang Suba. May parkingan kag pila lang ka steps papanaog, makita mo na ang cottages sa higad sang Suba. Pwede mag-food trip samtang nagapahulom sa Suba. Pwede makadala sang pagkaon, pwede magpaluto para stress-free ka na. 20 pesos lang ang entrance fee diri. Kung nature trip naman ang gusto mo pero gusto mo ya mayara sang pool para mag-swimming kag pwede magka-camping, ini naman ang lugar para sa imo. Mayara sila sang pool nga overlooking sa kabukiran, pwede mag-camping, pwede mag-rent sang kubo. Kag malapit lang ini. Mga isa ka oras nga drive alin sa Bacolod, malapot na ang napatagan Mountain View Cafe and Camping Site. From Bacolod nga biyahe pasaka sa barangay Mailom sa Bago City. Ang Mailom ang next nga barangay sa Maaw. Before lagid ini sang dead end sa ibabaw sa PNOC nga site, ara dira ang napatagan sa tabok lagid mismo sang PNOC. Sa higad lang sang highway, camping site pero wala kanaya sang lalakton. Saturday is church day sang owner, so after 5 PM pa sila kung Sabado nag-open, pero for the rest of the week pwede gid magkadto diri. Pwede maka-set up sang tent or mag-rent sang kubo. Ang matahom diri kay samtang naga-swimming ka, amo sini ang imo nga view. Imagine bala, nagapungko ka sa imong camping chair, masaksihan mo diri ang matahom nga sunset. Pwede nga for the day kag pwede ang overnight. 20 pesos ang entrance fee, 50 ang bayad sa swimming. Lain man ang rate para sa mga campers. Meron kita sa mga lugar nga nag-close sadto pero subong open na liwat. Parehas na lang sang gintubdan sa barangay Araal sa La Carlota City. Kung gusto mo matugnaw nga spring water nga palaliguan, pwede ka gidiri. Matapos mag-close for almost a year bangod sa activities ang Mount Canlaon, subong open na iniliwat para sa publiko. Ang spring water nga palaliguan diri amo ang popular kay wala na sang sakaon pa. Pahulom ka na lang diri. Kung gusto mo added adventure, pwede man kasaka sa pila ka mga waterfalls pero dapat may guide.
Alami diri, kung aga ka pa para wala pa masyado sang tawo o kung weekdays para masolo mo ang swimming diri no. Sa barangay Araalang ini sa Lacarlota, mga isa ka oras ka drive halin sa Bacolod. Kag speaking of comeback, bukas na liwat ang Mambukal Resort and Wildlife Sanctuary matapos matam-an man sang bagyo nga Tino. Timing gid ang pag-open liwat sa Mambukal sining holiday season. Mga 45 minutes ka drive halin sa Bacolod, malapot na ang Mambukal. Mas patinlo, mas malinong. Paano abi kay subong isa na ini ka wildlife sanctuary? Meaning, may mga kasapatan nga nagaista diri nga duna sa Negros kag kinahanglan nga proteksyonan. Pero ara sa gihapon ang mga kalingawan diri pareho sang regular nga pool kag ang dipping pool nga hot spring water nga makahatag sang relaxation sa lawas. May free ride sa golf carts para sa mga senior citizens para hindi mabudlayan. May food court para hindi na mabudlayan pa sa pagpreparar sang balunon nga pagkaon. Stress-free nang imo pagkadto diri. Pwede for the day kag pwede sa gihapon mag-overnight. Pwede magdala sa pagkaon kag may mga designated areas para magsugba-sugba. Para sa added adventure, pwede ka magkayak diri. Soon, makasaka na liwat sa mga waterfalls. Gina-develop pa ang mas mahapos nga alagyan. Mabutang man sila sa mga Visayan spotted deer sa area. 140 pesos ang entrance plus swimming sa adult kag 80 pesos naman para sa children. Karami isang feeling nga balikan ang resort nga gindak-an mo pareho sang Mambukal. Kung gusto niya medyo malayo-layo for road trip, sang pamilya o kung barkada, kag may adventure, yari ang mga pwede yung manlagawan sa Negros Oriental. Ang Santa Catalina sa Negros Oriental ang isa sa mga LGU nga nagahatag importansya sa tourist spots nila. Basta kaladtuan sang turista, may dalago nga billboard para mahapos tultulon. Halin sa Kabangkalan via Tapi, Bantayan Road, gwa sa Bayawan City, Negros Oriental. Kag next stop, Santa Catalina na. Sementado ang dalan, kag matawhay lang kay wala masyado sa naganilabay nga motorista diri. Diri makita ang Santa Box Eco Adventure Park sa higad lang sa karsada. Makitaan man ini sa Google Maps. 100 pesos ang entrance sa adult, dala na ang giant spider web kag regular nga palo ride. Masakay ka sa bagon samtang nagapapanaog sa mga paklang sang lubi nga daw si Santa Claus. Ginpang screw isa-isa ang mga paklang. Buga na abi sa mga puno sang lubi ang area. Ini ang normal nga palo ride. May extreme, mas malala kay may humps para dugang thrill. Siyempre, gintestingan taman para mabalaan ta kung ano kakalam sa tiyan. Kinadya si anay kay daw ref ang iyay karga. Ang pinaka-maximum. Okay. Okay. Tapos Atras ka, tapit ka. ito parang tiil. Muna niyo. Oh ah. Hindi ang edad sa bata pwede makasakay pila. Pwede 1 year. 1 year old? Oo. Ikargahon lang sa parents. Pinakatingo lang yung pila pwede. Sa senior siya, wala nang igapan sa senior basta masakay. Wala gina alaw ang senior? Wala siya. Bawal.
Pwede ang senior din sa. Pwede. Basta magtatak. Kalatak ka. Okay. Okay, 3, 2, 1, go. Sabi ko malapang pa ba? Okay. Oo. Okay. Sama na to siya. Ang duwa ka free ride sa Adalas entrance mo, no? Pang pang pabugtaw sa imo lawas nga tulog. May giant swingman para sa dugang nga halyat sa tiyan. Alin sa isa ka halyat atay nga activity sa ilo kita sa isa pagid ka slide. Ang Rainbow Slide sa Cafe Alicia sa Pamplona, Negros Oriental. After sa Santa Catalina, Pamplona, Negros Oriental na. Ang cafe, madugay na kag popular sa mga turista ka may overlooking nga matahom nga view. Agaw atensyon ang chapel sa ibabaw sang bukid kanang venue na for weddings. Sa kilid sini, amo ang Rainbow Slide. 100 pesos ang entrance for adult kag 50 for children sa cafe. Pwede magkape-kape o kung magkaon diri. Kung natunaw-tanawa na, pwede na mag-slide. Bata kag tigulang, maka-enjoy diri. Wala man weight limit, gani gintestingan ko man. Hindi ka maglabog ko tayo ko rin. Amo tuya ang slide. Thank you. Hindi namin nga idea mag panyaga antes mag-slide. Dumago ang sisig ug fried chicken. Ginhapo ko sang kadlaw. Pila lang ini sa mga lugar nga pwede i-consider sa nagapangita sang activity subong holiday season. Sa sini nga mga road trips makahimo ka sang memories nga forever hindi malipatan. Sige-sige lang sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kagini ang Tripping ni Roming.